Sa Good Vibes, Gen Z Vibes nga pasalubong center, fast food chain, bakeshop kag bake-off center, 4-in-1, nagbukas sa Murcia. May report si Romeo Subaldo. May pa-fast food, may pasalubong, may bake shop, kag diri mismo ginabake ang mga tinapay nga fresh na fresh. Ini ang bago nga branch ng Merzci sa Banwa sa Murcia. Suno kay Family Magbanwa, ang marketing manager sa Merzci. Ini naman ang pinakauna nga branch ng Merzci nga Gen Z ang vibes. Very special because I think this is the first new vibes, new look of Merzci. Pang Gen Z na niyang hamon yung mga look with sa Merzci. So this is a 4-in-1, so bake shop, fast food, pasalubong, and bake off. Meaning bake off on site. Dili ang mga freshly baked breads, hindi na nagpupit sa Murcia branch na po. Ini kaduha nga branch sa Merzci sa Murcia sa bago nga location sa unhan lang sa munisipyo. Suno pa kay Magbanwa, napensara nila nga magbutang sang 4-in-1 nga branch diri kay man ang Murcia gateway padulong sa iban nga mga banwa kag syudad. So amuning gateway, hanggang San Carlos, DSP, and then may access pa kang gustuhan. So if you need anything, mapagpagkaon man or tinapay karagin sa Merzci, kay sa Merzci kanan man namin. Ini naman ang ila ika-71 nga store.